Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon na welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon yang adlaw Sabado na kita Setyembre 17 tuig 2022. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa taknang nga alas 9:30 karon yang nga Sabado oy Setyembre 17 na kita ha sa nasilingko ari na kita sa ikatlo na nga Sabado sa ikasyam nga bulan karon nga tuig ang aton sining nga countdown of course ara na kita sa double digit no ang aton sining nga countdown doble 9 99 days more to go kag Pasko na. Aksyon Hotline. Samtang mayara naman sang 106 kadlawng nabilin bag-o matapos ang tuig 2022. No, kadasig na sa aton sining nga mga inadlaw daw ginahunos lang walang dugay kung kaisa udto na naman. Aksyon Hotline. Mga kaaksyon naton nga nagamonitor na via on air sa kutong malabutan sa aton broadcast diri sa palibot sang Rion 6 kapin pa dira sa Isla Sampanay no, sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Lakip na sa Guimaras no kag iban nga bahin sang Negros Oriental nga malabutan naton karon nga aga. Welcome to the show. Pero of course mga Negrosanon kag Bacolod nun nga nagatutok na karon nga aga, good morning. Aksyon Hotline. Ara man ang aton mga kaaksyon online nga mga viewers, mga listeners naton, good day ang aton gid nga pagparamyaw anuman nga oras sa inyo ginamtangan. Basta nagka-monitor karon nga aga, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon Hotline. Amo man lang ng consolation naton while nga naga-handle o kung while nga naga-program kita nga makita nga ara kamo padayon nga nagasuporta padayon nga naga-monitor diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang nami pagid aside from monitoring, ang ayo ko lang sa inyo ang nami pagid kun na ma-share kag ma-like ninyo ang tanan nga mga programa sang Aksyon Radio Bacolod para pagid nga damo kita malabutan karon nga morning. Aksyon Hotline. I-share kag i-like ang program at the same time ang inyong mga mensahe ipadala lang dira sa available nga chat room. Pwede sa inyo siniha, pwede mapadala dira sa bahin sa Facebook or YouTube. No kay aton ginanatingwaan karon nga malabutan tanan. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton magalumon sa gihapon ha. Nga pagpangalagad, although makita ta this morning, siyaring adlaw dito sa amon area sa Estefania kag Santa Fe, sa akop sang Granada, daw nagapasinag o kung nagalitib siyaring adlaw. Pero take note, may ginabantayan kita gihapon, apisan nga ara sa ibabaw nga bahin sang pungsod Pilipinas, pero ti ang influensya niya kag sa gihapon ang localized thunderstorm amo ina ang aton halungan. Aksyon Hotline. Sa mga mananagat ang akon nga panugyan sa inyo kag liwat nga apelasyon for an in behalf sang mga otoridad halin sa Philippine Coast Guard, sa inyo mga local DRRMO, ang mga taga-bantay dagat, taga-marina, no, halong gida sa pag-venture o kung pagpalawod. Ti ang balita kahapon kundi na interview ta dira sa area sang Hinubaan kay kahapon gin papanaugan iya sang bando sang alkalde may executive order gin papanaog kay pertito kahapon ang inulan
kundi kansilado ang tanan nga klase. Pero ang balita kahapon nga ti may ara iya isa ka mangingisda nga ginreport na missing no sa hinubaan, and good thing sang ulihi nakita ko sa postman mismo sang taga-Banwa sang hinubaan nga ini ang nasalbar o ko nakita no sa ginpatigayon nga search and rescue operation sa Bantay Dagat, PNP Maritime Group, Philippine Coast Guard kay ining si Mr. Kayaw sang barangay Asya sa Banwa sang hinubaan ti na kwan siya no nakita kag hilway sa katalagman amo nang mayong report. Action Hotline. So nakita ining si Kayaw ngara sa iya sakayan sa baybayon sakop sang Bungalon sa Basay, Negros Oriental. Hinubaan amo na da nga mga area mo sa tupad niya na sa Negros Oriental pakadtos Bayawan, amo ni siya ang isa pagid ang area sang Basay, Negros Oriental na nga sakop ti at least hilway kagway sang malain nga natabo sa sining mangingisda. Action Hotline. Amo na gani nga bisan ano man ang kapigaduhon kay intindigi kita no nga kabudlay gid ang pangabuhi subong, pero basta gani magpalawod ka kag may ara advisory, mga localized thunderstorm, pulupugada kag kapin pagid kun may ara sang weather disturbance sagwa sang pungsod o kun ara sa sulod sang pungsod Pilipinas, medyo halong gid no. Kabalo ka kun ara ka sa baybay tuway kahawiran to nga bisan kugon lang kun ali mag simplang o kun ang imo sinibangka karon mag sudlan sang tubig ina or mag katrubol ka kundi budlay no mayo lang kun hindi ka mahimulag sa imo sining nga bangka nga ara ka lang daman tiner kay bay dakong posibilidad nga hindi ka pagbiringon, di ka pag matamaan sa kakapoy no. Pero kun hinali gani nga di malason makuan abe no, halimbawa di malason tapos anuron ganuyon kay mo isang balod palayo sa imo sini nga bangka mo dako gi nga problema ang pagpautaw-utaw mo basi ma-sustainer sa mga mangingisda, pero ang katugnaw no mo ginang hindi mo ya mabangbang kung arakas tunga sang lawod na. Action Hotline. So pasalamat kita at least may nakasurvive no ining mangingisda dira sa area sang hinubaan do si Feb Kayaw Blangalan na sini. I-check talang karon because luyag ko man maki-update dira sa local DRR mo sa Banwa sang hinubaan kon hindi giman karon si Sir Win Sapian to no, Sapian apelyido isto. Balikan ta lang to siya kay para at least may baluan ta kung anong status sumunda sa hinubaan, sige painulan sa inyo da. Anong sitwasyon ang pag-ulan ba nagresulta kahapon to sa mga pagbaha da sa inyo lugar, kay may mga report nga may pila ka mga pangpang nga naggalatipag na kilid sang suba, may mga kilid sang taytay na nga ginab-ab sang tubig. Ti kabalo ka ini mga information which is very very important para iya sa mga pumuluyo kapin pagid sa mga residente sang hinubaan no, sa hinubanon. Action Hotline. Kantuan talang nagkaroon dugay ang detalye na ha kung available nagkaroon ang local DRR mo sang hinubaan, at the same time ang ila sining kuandiran no, dumang mangin executive assistant ni sa ulihi ang na-interview man naton kahapon para at least mahibaluan tang latest update sa southern portion of Negros Occidental. Action Hotline. Karon nga daw, by the way, nagasigi na ang pagtagtaganay sang ayuda. Gikan niya sa DSWD para sa AIX ibalang nga program nga sadtuan ay damo ang naghuyhoy ang abaga. Matapos nga may ara sang advisory gikan niya sa talatapan sang DSWD nga wala na payout 17 kag 24, ang iban nga daw gangad ang nagid nga nagalaom nga madala sila nagligad to gulpiada lang, ang iban daw matyagan kuno na wadaan sang pag-asa kag nakibot sang
ginpagwa nga panugyan sang DSWD, mas maayo lang kay temprano pa man na, no? At least may ara sang update kaging klaro sang DSWD sa Region 6 sa ilaman mismo nga Facebook post nga may ara naman payout. Amo ni subong nga sige-sige na ang payout diri sa aton sa Bacolod City, ginapatigayon dira sa Government Center. Action Hotline. Amo nang sitwasyon, no? Kay at least finally may ara pagali may gin-download gali nga pundo, pero daw sa Bacolod do 362 tikon madasig malang na ang payout subong adlaw. Siguro hindi man ni mahapunan no matapos na pila man lang ng 362. Kaya actually ang mga magakuha dira o magaklaim sa sining bulig financial for education sang kabataan, antes ikaw magkadto sa lugar nga may arasang payout, kompleto naman na iya mo, kompleto ang rekado na ang tanan nga mga kinanglanon nga requirements. Kay before o prior pa sa pag-inform sa imo nga isa ikaw sang nag-qualify, nga beneficiaryo ti may ara na ginman na iya, no, sang process nga paghimo sang DSWD nga evaluation. So in other words, before ka magkadto sa mga lugar nga bayara sang payout, kompleto na iya, no, ang tanan nga mga proseso, maklaim ka na gidlangda, amo na lang na, no, mahatag na lang sa imo ang DSWD. Action Hotline. So why na lang kuskus balungos pag-abot mo na, jutay na lang na, no, ngay litsuhon mo, and then mahatag, ti kung 300 lang, sobra, mga 362, kahapon na ginambal ni Ma'am Pasita Tero, ti kung madasig man lang na, more or less siguro, basi kung hindi gani maudtuhan mo, no, basta mag-aumpisa lang gilayon, hindi gani guro maudtuhan na, kag matapos, ti baloon ta kay actually kuhaon ta man karon ang latest update no, may numero naman nga target beneficiaries kay why walk in mo kung magkadto ka sa mga payout center nga determine gina-identify sang DSWD sa bulig sang LGU, hindi ka to iyapag atindi ron, no, hindi ka pag i-cater. Action Hotline. Ayos na ano pagid ang balita. Plitihan. Ang plitihan sa mga jeepneys, mga dipasay nga salakyan, ari may ara sang panibag-o subong nga ginaprubahan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. May ara sang fare increase, no? Pagtaas sa plitihan. Action Hotline. Dito sa national, ang ila sining ginaprubahan kay may ara sang petisyon nga ginpadala sa LTFRB, hindi lang ni kay traditional nga jeepney ang magapatuman sang increase sa plitihan, kundi included na diri ang modern public utility jeepneys, public utility buses, ang mga bus, ang taxi and transport network vehicle services, kag amo na siya ang nangin desisyon sang LTFRB. Now, traditional PUJs, nano ang ila sining i-increase. Ang traditional PUJs, ang base fare, nga amo ning plitihan sumong supposedly 11 pesos. Now, bangod sa petisyon nga 14 pesos, ang imo sining ang ilagin approve is 12 pesos, no? 12 pesos na. Now, per kilometer nga kada bala succeeding kilometers is 150. Ang sa karon nga ginapatuman, ang ila petisyon is himuon nga 250 kung tani ang succeeding kilometers. Galing ang na-approve is only 180. Galing kiti kabalo ka naman subong. Way ka naman na sang isinsilyo nga pisitas. Action Hotline. Dumduman nyo pa sing una. Ito lang ginatawag nila nga Jason nga daw iya sang napukor nga ibutang mas tubig galutaw. Way na iya mo.
pagtibot ang balon, ayawan naman ipangita ang driver sang inog kambyo niya kung pisita sa limbawa nga 1 kilometro lang ang idugang, no? Sa first 5 or 4 kilometers nga imo pagbiyahe, tingwa sina either 150 or basi 2 pesos man. Action Hotline. Sa mga modernized nga PUJ, ang base fare subong kay ti may-ari di sa aton sa Bacolod nga nagabiyahe na mo, kundi 13 pesos ang ilang nga ginasukot. Ang petisyon sang mga modernized PUJ nga mga operators or ang ila sini nga grupo nga imuon tani 16, ang gin-approve is only 14 pesos. So kung nagabiyahe, may mga nagabiyahe subong, like for example, diri nakita ta may Fortune Town, kung 13 subong ang ginasukot sa inyo, pagsakay nyo palang sunod, no? Ang matabo sini nga may ara na kamo sang balayran nga 14 pesos. Ang succeeding kilometers, 180 ang current nga sinuktanay. Ang petisyon nila is 280, 2 pesos and 80 centavos. 2.20 naman ang gin-approve. Ay, kabudlay, may pisitas gyapon. No, tiding ka mangita, Jason. Subong man kabudlay. Ang iban may Jis man ka makita, may buho pa. Action Hotline. Diyan mo na siya, no, ang gin-approve sang LTFRB. I understand do October bala nimo ang iya implementation, pero ipaklaro ta na karon may mga approval na eh. Ang mga public utility buses, city bus, provincial bus, no? May mga na-approve man. I-check tabi Action Eden sa kay Ma'am Jade Sibalios kung more or less ti ko mo sining approval, no? Nano ang matabo sini kay ti siyempre nagligad to may petisyon magani mga buses mo. Ang kompanya sang bus nga nag-operate sa Negros Occidental nga amo ini ang Vallecar Transit Incorporated, ti baloon ta sa ilaha kay kung lang tawon naton daw October ini ang pag-start o pagpatuman gid sang sining desisyon, no? Gin-approve ini siya last September 17 or kahapon, kag ti amo na ni ang panibag-o subong nga rate. Kag ano man, LTFRB dapat karoon man, dapat bala nga may ara pa ini matrix nga kinanglan i-present ang driver, no? Kay kabalo ka naman sa pasayro, basta gani increases na kung wala sila makita nga fare matrix, kung kaisa lalisay pa sila ka driver mo. Action Hotline. Amo na, no, ang iban pagin nga matalakayon ta kagari ay i-check ko man karon ang update kundi kahapon na muno sang vendors sa Manukan Country. No, kaya ang balila siling nag-meeting sila kahapon kay Councilor Celia Flor, kag daw may maayo nga development. Siling nga at least daw i-consider nga i-appeal sa kay Mayor liwat ni ho, no? Kung pwede ma-extend until December, no, of 2022 ang ila sining pagbayad, no? Kay kabalo ka, milyon o pesos ang ibanda mo nga obligasyon sa syudad, no, nga wala nila mabayaran. Supposedly ang ginatag si ila sang city is only or until September 30. Abola na tani, tigaling ho, do may good news kuno kay apisar nga nagligan nga daw sa press con tubladungan sa presentation sa maskara nga mga nga entry sang pageant, no? May ara to pamangkot sa kay Mayor Albi kung mahatag sa extension sa sining mga vendors sa Manukan, ginambal to ni Mayor nga tiway na extension na, no? Until September 30 na gid lang. Pero ti Kabalukang City, kung nakita lang willing lang mag-cooperate ni mga vendors, hindi man siguro nila pwedeng gilayon naman lang hindi pag i-consider kay siling sa mga vendors niya sa una, biway kami ginkuan mo,
Why kami bisinguna ginsukot sang city mo. Action Hotline. Pero ari nga gawon ko lang kay may training ni sila and I would like also to congratulate Councilor Celia Flor because ari ang balita pagido kay may nabaton ini siya nga award no si Councilor Celia Flor nga mo man ang Chairman Committee on Markets kag kahapon ay natahatagan ko ligwab lang nakalabay ko dira sa area sang Central Market sa kalawig nga tiempo nga way ko kalabot Central Market no kalapit na lang si stasyon di pero nakita ko gapon ay kasigi-sige lang trabaho da no pag kayo sang aton sining merkado ay nagligad to do way gaydog pero sumong at least nakita ko nga may ara na sang dumayo nga development na may ginatrabaho ginagasigi-sige gyapon ang trabaho magkaksyon sang kontraktor. Action Hotline. Alas 8:28 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Gagawon ko lang bisan nga naga-training si Councilor Flor, ayon ko lang siya karon nga aga. Councilor, may aga si Action Art Live. Kita sumong sa Action Hotline. Yes, aming aga gid the Action Art. Naga-echo kita, okay lang ni? Why problema, Councilor, do okay man lang siya, do ka klaro man lang. Okay. Ma'am, Sige, may aga. may gagagid sa imo no. In a way, congratulate kita kay daw ikaw ining isa sa mga councilor nga gingkilala sa angat by Political Empowerment Fellowship nga program kag tinumayo ning at least tara ka dira councilor no ginagkilala man ang imo sining nangin empowerment kay nimo especially as member of the council subong. Yes, salamat gid Action Art no. Amo na do fellowship ina siya. So leadership fellowship man na siya ang aton kaladtuan no. I think sometime on the next few months ina siya. Kay ara na siya sa email di ko na kuan maayo. Basta fellowship na siya. October to December ining fellowship program ninyo. I think. Yes. Congratulations. At least dugang Thank naman you, ina thank you. para kay Councilor Celia Flor. Yan. Anyway, ma-check lang ko ma'am ay kay kahapon nakamuno bala ang vendor sang manukan ganun nagpasalamat sa niya at least do may maayo tong news salin kay Councilor after nga sugilanon kamo. Ano gid ang matabo sini ma'am kay nag-hopeful sila nga ma-consider kag ma-extend hatagan sila extension hopefully ma-appeal kay Mayor Albi nga ma-extend until December. Anong latest ni Councilor? Well, amo to, pag meeting namon, siling ko sa ila, tungod na may movement mo, may movement ang ilang mga bayad bala sa ilang mga arrears, okay. No? Kay before sina, naka-meeting kami mga 3 weeks before mo. Kay tungod na amo na nagpagwa sang closure warning ang aton nga city legal kung hindi sila makabayad sa arrears nila, no? So, sila bulig sa ato, sila dialogue, so nag-meeting kita. Siling ko, kabalo naman kamo nga matabo gid ina. Kay amo na bilang before sina, kapila naka-meeting naman ako sa ila, nga ginuno naton ang arrears nila, no? Siling ko, panawa ba lang arrears nyo? Hindi ko kayong chindis, siling ko, amo ni kadalag ko ang inyong mga kautangan. May arak nga tag 200, 300, may arak nga tag 600,000. No? So, mo na nga ginpatpat man naton upod sa city treasurer kung anong nag-amo na. No? So, well, why labot nga sila mismo daw ay bala at that time. Kaya hambal nila, si ma'am daw ay man kami ginapresyo, sukot sa una. Ay, hindi nila pwede. Kaya may obligasyon kita tanan. Kami may obligasyon nga maghatag sa inyo aboy oportunidad na makabaligya man ka mo makanegosyo ti ara na da no amo na dang dira kamo sa manukan country pero kinahanglan may obligasyon man kamo nga magbayad di ba? Correct. In fact amo nang isa ka rason nga si Mayor Albi kitani nag-request ako mangkot ako kung ma-okay siya sang condonation siling ni Mayor sindo ka alang-alang sel kay ina sa pagkabarato gidya sa tanan nga merkado tanang ng merkado, including manukan. Ang manukan, sila pinakabarato ang rentals mo. Correct. Yung kakakita nga 2,200 a month lang ang rental nila. So, negosyo ina, no? So, pila lang na kada adlaw. So, hindi ko kensindi. Pero at that time, sa pag-research ko man, maintindihan mo man, siling ko gani kay Mayor, may sala man ang syudad mo. Kasi, amo na ba lang,
nga ang napabayan nga amo ina na kadako sang mga arrears, no? Okay. So, pinangita kita sang daw kwan man sang daw win-win man abi nga pag-istoryahanay. So, amo to nga saling ko sa ila, hindi ako makapasalig, kaya hindi ko mahuya ako mag-ayo siling ko sa kay Mayor Albi na ipostpone ina ang closure kung hindi na magiho ang inyo mga kautangan dira. Siling kay nag-promise na sila nga sige mabayad kami amo ni, no? So after sang istoryahanay 3 weeks ago, sini naman nga semana, gin-check ko ang movement no sa collection sa Treasurer's Office. Tagdaw nakita ko dito nga almost 1 million nagbayad sila. Wow, No, very good. nagbayad sila. So almost 1 million, mga 800 plus mga 99, mga 900,000 no plus ang ilang nabayad. Okay. Siling ko ka namin, man siling ko kay daw malipay man ako sinusing inyong na nagiho, no? Tapos siling ko intact din pakita ko na kay Mayor sang isa man kagabi before he left. Asang amon to, siling ko Mayor amon niho may mobile siya ti ara man ang gali. Siling ko ti na ano si mo siya ti kamo da istoryan nga da amo na. So siling ko amo to nga istorya naman ko sa ila. Okay. Siling ko ti kon magsigi-sige ning inyong nagiho. Siling ko sa subong 60% ako mismo masiling 60% positive. 60% lang ha. Yung ko pikto magsaka-saka ng inyong nabayad. Kasi mahimo na masaka-saka man na 70, 80, to 90. Kasi pagkalambot ng September 30, 100% positive ang inyo request na ma-extend. Wow, So, very good. amo na amon nga istoryahanay. Yes, so ang nami gali sila kay kun iobligahon gali sila tinguan man niya sa mga vendors amo na guro nakita kung ang problema sa una nga duway lang ning natagan gid tutok nga ginasukot sila sa ila obligasyon. Ginasukot man sila kuno siling sa city admin. Galing kay siyempre pag-abot na magsuktanay masiling naman nga may tawlawgan sila dira sa syudad. Pagtawag sa syudad ang pag may matawagan ay nang gintawgan masiling naman nga hindi na nga naipasukta. Ay Diyos. Politika. Kaya mo na bala. Siling ko, sige na balaan ko sila yang ako bala, kabalo ka mo, hindi bala kuya gaba politika halin sa una ha. Ay nang paray lang tayo, istoryahan lang ito sa tadlong bala. Nakagula ta into anay. Hindi ko gusto nga intuon nyo ko, hindi ko gusto nga intuon taman ka mo. So, amo na yung amon nga kwanti. Ito nami, monthly po, tinaginusol ka mo nga si Celia Flor, diri ang komitiba kaming daog sa bilang konsihal. Sila, why man mama, namian mas lagani, kaya at least kaprang kahanay kita, kaya nag-istorya kita pa pirmi sa ila. Actually, amo nang isa sa nakuha ko kapon nga feedback ba lang. Nagkanto ko Central Market, na istorya ko isa ka vendors. Siling nga pasalamat ni kami bala diya kay Councilor Celia Flor. Kaya nag-inspection siya personal, nga nag-istorya siya sa amon. Siling ko, si Councilor yan nakita kung nagligad to, alin pa pagsugod sa iya sining pangalagad, liwat bilang konsyal sa Bacolod, nag-inspection kang nagalitiyo ginaya. Pero by the way, ti siguro naton until September 30, ma'am, no, kung ano gid ang update sa bayan nila, no? Hulaton ta kay do kanani sa istoryanay naman kag daw willing pag ito sila magdugang. Kung kutilang tawon tayo kung pila ka porsyento na dugang niya, umaman ng porsyento nga madugang. Correct. Positivity rate, rin ko muna. Okay. By the way, salot ko lang, ari ka naging... Yes, ma'am. May ara kalito sa amon chat group bala nga daw nagkuan sa PIO, nga daw nagreklamo nga ako nung naara na sa dalan ang mga vendors kada, no? Subong, masimana, tungod ina nga ginpaidog sila kay may ginakayo da. Ang scaffolding da kuno something di ko rin hindi na mga scaffolding na basta ang market supervisor mismo na da ang nag-adjust na pahigad-higad sila na ngalapit na sa dalan tungod na may ginakaayo sa central market. So ang aton pag hinuon sina dira sa mga isdaan dabla sa may katuslaw o di ko na po nara na sila no do matsad ko do ay nadidalan ha. Gani? Galing kay gipahigad man na sila pero siling ko by next week maobra na kita na sa resolution nga temporary closure tatuanay ang one lane sang Bonifacio sa Kisaylo na sila dutanan para nga maligwad ang traffic sa Gonzaga kag sa Lusuriaga nga side kag dito na sila sa Bonifacio 110 ina sila tanan ka vendors dira. So kaya na to may mapa na to kung diin sila ibutang. So, sulod na to sila na sa Bonifacio. So, maayo ko sa konseho na temporary closure ang one lane lang sa Bonifacio para sa ila dira. And then, after sila, kung makaayo na naton, gid ang full na ang pag-repair di rehab ito sa may section sa susulod sa merkado, then pasudlon ta na ina sila.
Ay, very good. And how long it would be, no? Ang kung pila ka mga simana na yan matapos, no, ma'am? Hindi, guro sinimana, binulan, kay balaan mo, subong na okay. sila naluwat ng sugod, ang sa Silver Dragon, ang sa kontraktor sa Central Market, pagsunod na mo, ako mismo na, gusto din naglibot ko, sili ko tibigyan ang 50 million. Oo. Kasi mamo ay naman di ka balik ang Oh. wala na kami ang bilhin sa cellphone mo ay yung pagkata. Sino po ganit yung bilhin ko niya ng mayor ko. Ako ang presidente niya. Yung pong kontrata. So anyway, nag-meeting and then nag-submit na sila sa catch-up plan. Ang contractor. Isili na mo, kitinanan, so ginaccept na lang ila catch-up plan. So, amo na nga nagsugod na sila liwat sa construction dira. Yes. Pero Kita for ko. so many months, why sila nag-ubras, dapat matapos na by December 81. Oh, okay. So anyway, sundo na mo ni Councilor ang update sini, hindi na gumagawat si mo kay basi mag-start na dang inyong activity. Salamat gid sa time, ma'am, nga ginatag karon nga aga unless may ara ka pa ipalabot sa Bacolod nun. Hello, ma'am. Chappy ka na gid. Chappy, siling ko, thank you gid sa time mo. Anyway, basi may tugon ka pa sa Bacolod nun, de. Why na Chappy na kuno basi ka travel sila. Anyway, tawagin lang siya, pasalamati lang siya action kuana Nelmara kay ga travel abisi kuana ga mobile siya subong Action Hotline. out of town sila pero salamat gid sa imo councilor ati abakon mo na amo na yung husto kabalo ka sa mga konsyal di sa Bacolod isa ni sang ginasaluduhan ko gid si Councilor Celia Flor nga number 1 ang mga councilor sumalin sang una basta gani Committee on Market, damo na yan nagapangindi. Damo na yan mga konsyal nga hindi mag-uyat mula sa Committee on Market. Nga tibudlayan ka mo. Mabudlay ang pag-uyat sa Committee on Market sa tutuod lang. Pero bangod sa sinseridad, kag sa ginapakita ni Councilor Celia Flor, kita mo ang dira sa Manukan Country, tining kakita, lawig-lawig na sinadadamo sa mga waay nagabalayad, dason may maninoy kag kumpadre, may padrino, may kunano nga style nga konsukton gani sila may tawgan sila sa City Hall, maayo naman sa manugsukot kay hindi lang ani pagsukton ti ara. Resulta kundi nag-accumulate, nagtaas ang ila obligasyon tubtob nga naglabot ng iban sa tag 300,000 kag suma total milyon of pesos ang sulukton sa syudad. Action Hotline. Pero kita mo, kabalo ka prang kaniya nga klase konsyal si Councilor Celia Flor. Amo na gani nga, kita mo bisan ang mga vendors kapon na istorya naton si Mr. David Montoya, siling kami ang pasalamat kay Councilor Celia Flor. Ngayon na lang kadambal iya, amo ning luyag ko amo ning luyag naton diri bilang ginasaligan nyo sa Committee on Market Tikita mo, nagulag mga vendors. Why naman sang gintawgan nga nangin maninoy o kon padrino da sa City Hall? Kamo nang may pinakanubo nga ginabayran sa renta, tapos di kamo yung mag-cooperate. Tigaling nga muna bla. Kung hindi pag-obligahon sa syudad, ti anong gwa galiya, ganegosyo kamo da. No? Nakita taman nga during pandemic, malang gani ito daw naglain kinang sitwasyon ninyo da kay, siyempre sirado, ay customer. Pero previously or previous years, prior sa pandemic, dami man ang income, di ba? Action Hotline. Damo man gakaladto, kag mga customer gakaladto sa inyo da. Ti amo na siling ko, mas maayo nga iaktuhan nyo ni. No? Bayran nyo na lang ang inyong obligasyon. Ti subong mga 60 to 70% ang appeal nyo nga basi ma-consider ni Mayor kay ang nami pagid, siling ni Councilor Celia Flor, nagambal sa Mayor Albi, tinano paglantaw mo, ikaw na lang initiate kung ano. Dapat ang mga vendors, amo na, bayad kamoy nga gawa nyo na. Kung may ulo extra kamo na subong, o kung amat-amat na naka-recover, tigwain nyo mabayran ang sinseridad kang ginambal nyo nga obligasyon. Huwag man niya sang libre, hindi man pwede. Guro nga manegosyo ka na imo, yung librehon mong imo obligasyon, di kayo mo yung magbayad. Action Hotline. Gabagod lang supporter ikaw sa isa ka kandidato,
No, bangod nga ikaw nagapatay-patay during the campaign, hindi na iya husto. No, hindi na iya husto. Kung ikaw supporter sang isa ka kandidato, so be it, imo na iya personal nga desisyon kag imo na iya kinamatarong. Pero at the end of the day, naganegosyo kay mo diyas lugar, may responsibilidad ka man. Hindi ako nga si Muti, amo niya mayor, di pa gusto kami di kami magbayad. O, tawagan na mag-connection, sila nga ti ano di kami magbayad di. Tinantawan ako, di ka mo mangyapon sa ulimang problema. Ang Manukan Country, isa ini sa makilala, nga ginakadtuan gid sang mga nagabisita sa Bacolod. Sa tutuod lang, damo ko kilala, mga pakaisa ko, mga kaparyentihan nga sa Manila, nga once magbisita di sa Bacolod, ang isa gid nga ginaayo nila, pwede dalon sila sa Manukan Country. O, amo nang ginaayo lang niya kadto tabi sa Manukan Country niya kay do hindi kami makabatyag gid nga nakakadto kami sa Bacolod kundi kami makalabay kang makakaon sa Manukan Country. Can you imagine? Action Hotline. Isa ini sa ulihi kon ma-develop paplastarda nga inang mayo na gid ang sitwasyon da sang ilang mga lokal. Ina ba lang pag-abot mo dira di ka mahuya nga magkadto sa kusina to ga sinamo kag kunano lang sitwasyon da sa sulod. At least ikaw Bacolod nun proud ka man kita mo ga-click ka ni mga negosyo masiling nga Bacolod inasal ni o pariyo ni sa natilawan ni Manukan Country kita mo naga-click gani o ang mga negosyo sa iban nga mga lugar. Action Hotline. Kita mong maskara grill gani ito sa Palawan ni former Councilor Alex Paglumutan nagakuan man no nagamayo man ang dalagan niya to kay can you imagine bala nga damo man ilunggos Palawan to man. Action Hotline. Kaya mo na bisan ang iya ni sino ganing artista na si Joel Torre no na kita niyo ang mga negosyo niya sa mga pagkuan siyang manoko okay man kag gumagambal kay nga ti Bacolod inasal niya bao well known kilala gid ya namit mo pero hindi na butang balon nga kung nagbulig ka mo para makilala ang Bacolod in terms sa pagkaon sa inasal ni hindi niya nagakulugan nga ma-exempt ka mo sa obligasyon nyo nga balayran. Action Hotline. Kay unfair man na sa iban karon no nga mas nubo pa kamo sa mga arkilada mo na gani siling ko sa ulihi kon nali maplastar sa gusto ni inang mga nagaokupar bala nga mga vendors or inang mga nagaokupar sa mga palibot sa merkado dapat obligahon gina sila inang gusto giblaya nga inang ikaw ang awardee sila nga bloke dapat ikaw manegosyo da no ano man nga kalawigon sang imo pag uyat na dira kay ang bala sang merkado tas mga bloke daw matiyag ko daw pala nublion sa mga ginikanan sininga iya paning tatay iya paning nirulo sing una di kami niya dapat ningatagan pero pwede bala na nga kamutuod ang dapat tatagan pero way mabuga negosyo ginapasablis nyo ya, ginapaarkilahan nyo ya liwat. Action Hotline. Tapos way pabayad-bayad syudad, hindi gusto Ang way sina, iyas ang city facility, ikaw ang awardee, pero ikaw yung nagnegosyo, nga way gabayad man sa syudad, nga nagakuha renta kung sino da ang nagarenta sa imo bloke. Action Hotline. I'm sorry, why kuya bangig, why kuya kontra, kay ti ako, actually, tutuon lang kaagi makubaligya da sa may Burgos mo, no? Kaagi ko na Jo Maris yung una baligya o kay Ukay sa Burgos. Galing yung way ka magabakal kay halog man sa imo. Action Hotline. Pero ako naka-experience nga bilang isa ka vendor, kapaninguha man mo, gusto mo man makasurvive. Pero I mean, dapat ang mga regulasyon, kung ano ang mga padugi nga mga regulasyon, mga kasuguan, kag obligasyon, dapat obligahon gini sila ya. Maski ikaw isa supporter, sa isa ka kandidato, o ano man ang imo relasyon sa isa ka politiko, given naman na yang of course, ang politika, kung kalyado mo. Pero kung obligasyon iya, kapin pa kung balayran sa city, sa renta,
Subloki nga dra man ginagamit mo kang nagabulig si mo pala nga buyan, dapat obligahon mo man kaugalingon mo. Action Hotline. Because at the end of the day, maapektuhan ka baka bulig na ang koleksyon sa imo. Ginakolektad na nga buhis sa imo da, nga ginabayaran mo nga hindi ginmagani dako. Di magamit pa na sa city sa iban nga mga programa, no? Nga pwede ipatuman sang City of Bacolod. Action City Hotline. Councilor Celia Flor, going back sining Manukan Country, sila nga kung magmayad ini, ang ila pagbayad until September 30, mamat-amat, ini hati 17 pa malang tasubong, may 13 días pa ho, ti kung magsigi-sige may bayad ni sila, maabot ang tiyempo, nga sige-sige maning increase, sang possibility nga i-consider na ang ila appeal until December, nga dira nila masettle ang ila tanan nga mga accounts. Bao kumatabo na ako ya personal gi ko nga magpamalakpak kag magsaludo kag magdayaw kay Councilor Celia Flor. Hindi lahog daw, believe you me. Laka lang ya mga konsihal di nga nagabaton nga maguyat sang komitiba sa merkado. Kay kun way ginalungong sa merkado kag kun paano mo ina sila ang approach nga himuon mo para mapaisa mong vendors mapasunod sa mga regulasyon na budayan kagida. Kag dapat ang pangabuhi sa merkado maintindihan mo, may political will ka, kung anong kasuguan dapat ipatuman, ang mga konsiderasyon given na naiya mahatag na sang gobyerno sa mga opisyales kagin sa sang gobyerno. Pero dapat obligahon man sila kung ano ang ila katungdanan bilang mga nagapangabuhi man sa merkado diri sa syudad sang Bacolod. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon pag magpatiyog sa roleta. Diri nang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. This is my life.
My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri nang baluan ang kapremyo nga imong nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Mayong aga lang, may pag-monitor kay Maris Grande, Lorna Termil, kay Noel Zambales, Parinuel, may agada kay Elizabeth Gamala. Nya happy weekend, Action Art, More Power, Action Radio Bacolod. Salamat kita kay Tuto Archie Bais, no, sang Operation Tulong
task group, tanan nga mga miyembro sang OTTG, good morning sa inyo. Kumusta ang biyahe nyo? Action Hotline! Araman si Erlinda May Sulaco, Jocelyn, good morning man. Thank you gid kag Ralston Zaragoza. Diding alawamiento kag Imeldi Ingson. Ang iban karon naman dugay-dugay kay may ari kita diri. Winner naton sa Dakop Ka Daog Ka Rulita Promo. Dakop ka, daog ka. Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Nagkadto gid diri sa studio sa Aksyon Radio Bacolod para sa pagpatiyog sa aton nga ruleta agud ibaluon kung ano ang iya pagadalon pauli. Kabalo ka paglawag lang sa ngalan niya, winner na siya nga daan. Let's have Aksyon Eden Abuso dira sa Studio 2 sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eden, good morning. Good morning! At sinagay sa tanan natin mga ka-action. Live kita dito sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod. Kundiin may ara naman sang mapatiyog sang ruleta. Aray-aray sininga madag-an action art kay kadamo yapon sa aton sininga mga pa-premyo last day subong sa aton paglawag sang sin-oman yung mga winner. Pero I believe do kahapon naging lawag si Tatay. Tayo na yung mga alan. Si Rolly Valderrama. Si Rolly Valderrama. How young are you? Sila edad mo tayo? 45. Ate, galupok. Galupok ka. 45. Galupok? Galupok Taga na diin? yan. Gapan ako'y Ilang asawa? isa lang. Isa. Isa lang. Ikaw, imo yan daw, walitan mo siya ka, monitor na ng asawa. Ako na nag-on niya, bro. Ga-monitor sa on-air. Tapos sa Facebook live. Pagit ba, yun lang doon na wala sala sa iyang Gani magsapuli na to sa karoon na walong kasawa niya, ha? Daw gaduda ko si mo, daw sala-sala, sabat mo kundi nag-away pa na sila karoon. Ako pa basta si Bangdal, pero susanong rin na ba si Ani mga alantay? Kagapon, Sino nga programa? iya ni Boy Duran. Uy, iya, gigalin ni Action Boy Duran. Itungod nga kay Action Boy Duran mo batian. Kung ano, di karoon na madaugan mo, dublihon yan na. Nay, ara, naglain pa. So, kung ang cellphone ng imo, sini nga matuunan sa ruleta, duha ka cellphone. Ay, load lang ko na. Kung cellphone ko na, load lang ko no. Wala na. Pero, hindi gusto mo nga madagaan. Ara lang, ma'am. Ara lang mo nga, pero may nanilak sa art na ka namin. Kung anong ara lang ano, ilang nga madagaan, kamatiyogan, amo lang. Tayo, ready ka na. Mayo ka pa, ready ka na. Ready ka na magpatiyog. Ready? Get set. Ready, get set, go! Ano yan ang sinagay na sininya? Madaugan. Cellphone! Ay, ano naman? Sa pagtanaw na siya art, aras sa 1,000 nga gift certificate. Wow. Yes. Why katuon sa cellphone? Wala ka to sa cellphone. So, kay iya ni gift certificate, tinublion gini ni Action Boy. Galala, dumabigwasan ko, di ba? Ari tatay, ang imo sininga 1,000 nga gift check. Ano mambal mo sa Action Radio Bacolod? Pasalamat ko sa Action Radio kapag kabay pa nga si Boy Duran mag... Salamat sila. Thank you, Tatay Rolly Valderrama. Nakadawag Action Art sa 1,000 worth of gift check sa atin sininga Roleta Promo. Live bigyan pa sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod. Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Congratulations and celebration. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat gid, congratulations sa aton sining winner. Nagdaog sang gift check. Nati pwede mo na dakog-dakog ka na to dayon sa kuano kadto ka na to dayon na dakog-dakog gali iya kakaray ata na riya mo.
Kadto na dayon dito sa pwede mo kuhaan sa mga products na gusto mo. 1,000 is 1,000 eh. Di ba, Don Elmar? Ikuhaan mo na itong daan ng timprano pa. Galing kay kabudlay, guro nga subong pala, mabakal ka na yasang kwano, pang Noche Buena. Kay bisan ng DTI, gambal siya, bakal na kamo timprano pa, kay parang hindi pa tama kamahal. Gid ba, kung magmahal pa ni before the Christmas kwanagid, celebration, iluyag mo man tani yung bakal, galing kiti kung damo kapag isang daw mas importante, kung iunahon mo yung mas importante Action Hotline! Sige, ari pagid ang mga nagpadala karon nga aga, si Novi Magapan, Vergi Olpinda, singa congrats, dako na ina nga buligid. Gani ma'am. Si Ame Rivera, ga monitor man, kag Gray Niatisula. Okay, salamat. Ana Disales kuno sa Corbada Planters, Barangay Kubay, La Carluta City. Si Ana Disales, o araman, J.R. Amudia, no, si Joy Ann Ogdamin, happy birthday si Sir Alex Gonzaga sang Rosario Hills, Barangay Nato, La Castillana. Happy birthday si imo, Sir Milili Uligo, morning. Ma'am Vanessa kag Doc Matmeo, may agaman. Thank you for listening. Ara man ga monitor si Ralson Zaragoza. Sige, si Imeldi Ingson na nalawag ko na ni kaina. Alin Marlinko, April Jewel Rana. Thank you gid. Prime Lita Bakiran. Si Piloriana Elmer. Salamat kay Ray Edward Histupa, no? Ray Edward Histupa, sir, mga gadra, Florida, Halawag, Badoy, morning man. Catherine Ann Ortiz, kag siling niya halin sa NGC nga pila ka sa DSWD. Good morning, kamonitor kami halin sa NGC. Nagapila kuno sa DSWD sila. Kamusta ma'am? Nakakuha na kamuda? Action Hotline! Elvira Gilugo kag Arlene Ambrona Luna, salamat man sa pagmonitor. Eldimar Pagdato Makahindog kag Teresa Lumokso. Salamat Cristina Salvador. Fi Aliador, salamat man Glyn Salanapta. Thank you gida. Ronald Condino. Okay. Salamat gid sa pagmonitor. Domingo Guancia. Siling nga sakto gina Action Art, basta market na gani. Lantawa wala palihog ang Libertad Market, 18 years nga ginpabayan. Mugid. Si Mickey Mouse, Alfredo Ramos kag Domingo Guancia. Okay, salamat. Arin may nagingagaw pagido, gapap up gulpi mo. Pa-shout out kay Rian Nicole Coral. May ngagada. Jonah Medicilio Caniedo. Good morning, bago lang ko sa FB pero ga-monitor ko sa radio. Thank you gida. Kamusta gali si Paridante Medicilio man? Pare, may agada, dasulan ta mga pisa Santa Ana. Action Hotline! Bago lang nakasugilanon kami ni Ma'am Jade Cibalios, kinahulat pa nilang kopya. No? Halin iya sa LTFRB, partitioning fare increase, ti-expectaron naton. Halin sa PUJ, pakadto sa mga bases, may ara sang dugang nga plitihan na naman. May dugang nga plitihan. Kung mo na-approve na ina, why tamahimo? Dapat supot-supot na kamo. Kung maglakat kamo out of town, inyo ginatingwaan, no, nga makuano, nga masuptan nga daan. Sige. Parte sa tubuso, why siya? Sige lang, okay lang, karon na lang kay do alang-alang man timpo ko. Pakarunan ko lang na. No, parte man ang kapalaran sa kanay bisi alkalde diya sa tubuso kay ti na ginserbihan ini sang warrant of arrest kahapon. Ti arestado ang anay bisi alkalde, no, kag duwa pa ka mga individual sa kaso ini malversation of public funds or property presumption of malversation, RPC Article 217, malversation through falsification of public documents. Ang piyansa 72,000 pesos.
Ang pag-intindi kong bisi alkalde do nakagwa pero daw nabilin tong duha ka mga personnel, no? Si Vice Mayor Jesse Rex Bartolome, Roy Mariquet kag Natalie Don Hiponia. Nagsungka kuno si Stephanie Carol Dumdum. Nalakip man sa iya nga sining ngalan. Tina-interview kapon sa Aksyon Radio ang hipin nila ara nagali subong si Major John Ray Batadlan. Amo ni patuman lang o implementar nagserbi siyang warrant of arrest. Atubangon ni nila no ang mga panumbungon batok sila kay pag-intindi ko do ang complainant ni nag-complain sa iya do kay ang iya ngalan do ara sa payroll no do job order kag why siya kuno gabaton why siya nakatilaw baton sa sweldo pero ara ngalan niya kuno Action Hotline. Lantawon na, no? Kay na doon nakapiansa ng vice alkalde, dira sa lugar, tilantawon ta kung ano ni siya. Oh, may lamod bla politika. Action Hotline! Alas 9:18 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipan bukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrapulong to. Tugal ko balala. Siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kunit
tandaan ko nga program nila, mga angkor manda. Kaya sabihin ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag open sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sang Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabatik ko. Kaya natanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Tumagak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey
antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubong mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Kita tiyempo ho kay Mildred Sanglap, Romulo Castellanes, Silingya, good morning mga kaaksyon. Joel Dihito, Mary Ann Efren, salamat man kay Romy Duran. Thank you. Kay Ray Magdayaw, si Tuto Balulot, Pablito Benedicto, sir, may ngagada sa imo. Araman ka monitor, si J.A. Andong, bata ni Terpasing niyo, taga Mulubulo man. Tanan nga taga Mulubulo da, may ngaga sa inyo da, kumusta na kamo? Action Hotline! Si Mabil, kag Juna Medicilio Caniedo. Okay, nabasa ko na nagalik kayo na. Thank you, Gida. Imbong Jucampo, Madam Jinky Jalagdon, ginatay mayor si Milili Uligo, Joan Mil, silinga good morning Action Art, tani mahatag discount fare for student and senior. May ara guro na. Subungya ka kuridas tanan ang plitihan. Melvin Pinafil, Athea Kim Eriman, good morning man, silinga ang senior kag estudyante pila ang discount. Ipamangkot na sa LTFRB kung magwatan ng advisory nila para mabalaan tagid, no? Bro, kano oreta, bro, ari ka sa Bacolod, good morning si mo. Mabaling Anlin, salamat gid, no? Kay Lovinia Figueroa Tanda. Silingya, good morning, Action Art, mga ayo ko tani inyong cellphone number kung pwede. 0963-757-0874, mama. Again, 0963-757-0874. Evelyn Sinaon, good morning, Action Art. Kamonitor lang kami ni Lani Hulagay, Sampurok, Gaisano, Barangay Alihis. Harapan si Lavinia Figueroa Tanda, nabasa ko na gali. Si Sir Imbong Jucampo niya, Tamiyaw lang taga Maawa. Naga-monitor subong, salamat man Emilia Lasafin. Sa pag-monitor, Cecilia Bautista kag Krisya Blas. Morning, Arnel po di Samparado kag Japhit. Oy, madam! Kumusta ang DILG subong madam? Action Hotline! Kay Ma'am Japhit na. Carlo Cayuna kag Arceli Sanso. Morning man. Kay paring Sunny Boy Arnaldo Paladar. Dumayo to paring Sunny Boy ang
picture mo kagabi, no naga-shotting ikaw. Action Hotline! Why na ko galing tiyempo ho, dari sa aton sining nga pagpangalagad. Alas 9:32 na. Upon naton karon nga aga si Aksonel Mar Madera sa technical side, kabuilog man si Akson Christian James Binares, Akson Eden Aboso. Ako naman Akson Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.